ay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria, bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sang Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak,
kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak kag bugtong aton Ginoo, nga ginbarangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsan sa krus na manaray kag ginuhong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa nga tanan. Gikan dito nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon, sugo nga napatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino, tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintutunan nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, punan ninyo sing tubig ang mga tadyaw. kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintutunan nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala nga ang ginharian sang Dios nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga. Nagwali sang maayong balita sang ginharian. Kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon, subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, ag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay, nagpasalamat siya sa Dios, iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian.
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, ikampo mo kami nga makasasala. Niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kadala ang tanan nga mga kalag sa langit, nagdinagidjad tong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagamaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sa tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria.
Igampo mo kami, iloy nga santos sang Dios. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balaan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay nga ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 46 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Adlaw kita sang Webes, petsa 24 sa bulan sang Pebrero, sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo mangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa ilang mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, sumalin sign on tub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe, kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Naga-evacuate na ang mga Filipino nga nagatrabaho sa Ukraine kadungan sa nga pagsakop sa nga Russia sa nasambit nga pungsod. Kay nasa nga udto no nagatake na ang Russian forces didto sa maya Ukraine kasunod sa nga mando ni President Vladimir Putin nga nag-anunsyar sa nga special military operation apisar no sa mga warnings sa mga sanctions nagikan sa mga world leaders, partikular na sa Estados Unidos kag sa Western Allies, nga ini ang magatuga sa nga pinakadako nga gyera sa Europe humalin sa nga 1945. May pila na ka mga Filipino no ang nag-upod sa ilang mga employers kaga nagpadulong sa mas hilway nga lugar kaya halin pa man sa nagliligad nga mga inadlaw ang preparation sa mga Pinoy dito sa Ukraine in kaso nga may matabo gid man susubong nga natabo na gid man nagpadulong na sa mas hilway nga lugar ang pila ka mga OFW samtang may iba naman no nga hindi masugat sang ilang mga amo ang nagpadulong na lamang sila sa maya Lviv nga yara sa border sa nga Ukraine kaga Poland.
Hindi nato na malaragway siguro no ang kakulba nga nagakabatsyagan na hindi lamang sa mga Filipino kundi sa mga sibilyan. Imagine kada 20 ka minutos may nagalinupok. Initially nagdangat na no sa 40 ka mga Ukrainian soldiers kaga napulo ka mga sibilyan ang napatay matapos nga ginlunsyar no ni Putin ang full-scale invasion. Amo niya nga masubo kaya basta gyera ang mga pumuluyo gid ang perde, hindi gid malikawan nga magdanak bala ang dugo nga may mga casualties kay nagaka-threaten mo ang Russia kay daw nagalapit bala ang military, political kaga economic relationships sa Ukraine kag sang West. Dugang pa diri may posibilidad pa nga makigbahin no ang Ukraine sa NATO nga hindi luyag ni Putin nga matabo amo na no nga nagalunsyar siya sa nasambit nga tika. Ginrisgo niya gid ang gyera at the expense of Ukrainian people. Kay nagdeklarar naman no si Ukrainian President Volodymyr Zelensky sa martial law kaga ginhangkat ang mga pumuluyo nga magpabilin nga kalmado bangod nagatipon sa international support ang Estados Unidos. So ginkondenar sa pila ka mga world leaders ang nasambit nga tikang sang Russia no ginkondem ini sang West, sang Israel, sang Germany. Apang mayayara no sang isa ka pungsod ka close ini sang Russia ang hindi magkondenar diri no amo ang China. Sa bahin sa China, wala nila ginakondenar no ang tikang ni Putin. Antes ini mga kabombo, madumduman nyo sang tinalikdan to nga mga simana, nagliligan nga mga simana no. Nagmeet pa si Chinese President Xi Jinping kaga Putin dito sa may Beijing Olympics. So kumbaga alay ni sila yung aduha no. Kaga ginbasol pagani sa China ang Estados Unidos, ginbasol sang China sa Estados Unidos ang natabo. Bangod sila ang kumbaga nagadugang kuno sa kalayo sa tensyon. Maga-import man ang China sa Russian wheat, harina bala no, agod nga magpahagan-hagan o kung mapahagan-hagan ining economic sanctions ang West sa Russia. So suportado no sa China ining Russia mag-abyanay gid ang Russia kaga China. So, hindi lamang mga pumuluyo sa Ukraine ang mga apektado sa Russian invasion, no? Pati ang presyo sa produktong petrolyo. Kaya ang Russia, amo ang second largest oil producer no, in the world magpagkatapos after sa Estados Unidos. Although ginathag sa Department of Energy nga hindi direkta no, apektado sa Russian invasion sa Ukraine ang gina-import nga langis ang Pilipinas, bangod nga sa Middle East kita ya nagakuha. Suno sa DOE ang mga pungsod nga ginakuhaan sa Pilipinas sa finished petroleum products kaangay sa China, Japan kag South Korea ang naga-import sang langis sa Russia kag sa Ukraine. So kumbaga hindi bala direkta ang epekto sa Russian invasion diri sa pungsod. Although ginpahayag no sa Duterte administration nga preparado ini nga maga-disburse sa kapin 3 billion pesos nga aid sa public transport kaga agriculture sector in kaso nga magsaka ginman no ang presyo sa produktong petrolyo kasunod sa Russian invasion. So hulton tano ang mga tika nga pagahimuon sa Amerika, sa United Nations, sa G7 kay maga-meeting sila sining gabi kaga pangamuyuan tagid no ang sitwasyon to mga kabombo sa Ukraine. Kabay pa nga hindi lang gid maglala ang tensyon, hindi lang gid madugangan no mga casualties. Kaya masubo gid ini nga hitabo, madamo gid especially mga Filipino no ang madulaan sang trabaho kag mga pumuluyo man nga mawadaan sang puloy-an. Dire kita no sa mga balita sa pungsod kag sa probinsya tuman no kainit ang lakat sa politika sa karon diri sa Pilipinas, especially sa national no kay Bao. Ang mga supporters pa yang daw nagapadalagan kay daw sila yang mapinatyanay. Nagalapta sa karon sa social media no ining natabo bala kahapon sa caravan sa unit team ni Senator Bongbong Marcos kaga Mayor Sara Duterte didto sa may Talisay City kung sa diin ang mga supporters ni Vice President Leni Robredo no ang naghaboy sang mga brochure sang ilang kandidato sa itsura ni Marcos. Nag-post pa to dayon sa social media no nga deserve man to kuno sa presidential aspirant, subong naga-backfire kaya madamo ang naga-bash kaga naga-criticize sa mga persona nga naghimo sadto.
kita no na non-partisan kita din no, wala kita diri sa nga kumbaga may ginakampihan bala. Kaya everyone no has their right to choose. Amo ni ang deber kaga kinamatarong sang tagsa-tagsa nga hindi makuha sa aton. Ang tagsa-tagsa no ang may choice kung sino ang iya suportahan, paano niya ini suportahan. Mayara ka man sang freedom nga maghatag sa opinion mo sa iban nga kandidato, deber mo na no. But not to the extent nga mabinastos kita nga madula ang aton nga respeto kag gineskwelahan. Kung nagkakaravanda ang partido nga opposed abe sa imo nga ginasuportahan, pabayi na sila kaya deber man na nila dito kapakita sa nga suporta mo kunti naman sa imo nga kandidato. Maski na sinuguro ang maglantaw sang natabo no, maski sa mga supporters man siguro ni VP Lenny ako unta hindi gid insakto no ang ginhimo sang mga naghaboy bala sa brochure sa guya ni Marcos kahuluya. Kung diehard supporter kagin man abi sa nga isa ka kandidato kaga ginarepresentar mo siya everywhere sa imo pamayo sa social media, dapat gani mas ma-motivate kita no nga mangin careful sa aton nga mga actions, especially kung related sa pagpangampanya kay kung magbinastos kada mabalik gid na sa imo ginasuportahan pati man sa lugar nga imo ginaistaran. Kaangay bala sa mga supporters abi sa nga isa ka kandidato, let's say nga nagapataka lang pamilit no sa mga campaign posters sa undesignated places, ang bad record, ang bad impression nagabalik na sa kandidato. So mo na no kabay pa nga binagbinagon tagid ang aton nga mga actions no, hindi ta pagpanugutan nga ang politika ang magduso sa aton nga maghimo sang mga tikang nga makahatag sa nga kahoy-anan sa aton kag sa aton man probinsya no, hindi kita magpadala-dala sa emosyon. Dugay-dugay aton man checkeron ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor tuhoy sa bypass operation naging patigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency sa maya syudad sang San Carlos kung sa diin 8 ang arestado. Kaga nadumduman nyo itong mga kabombo at ubalang babayi nga miyembro sa Akbayan Negros ining siya Harleen Balora nga gindakop no sa maya banwa sa Isabela kag nakuhaan sa armas luthang kaga explosives. Nagapanindugan ang grupo sini nga illegal kuno ang pag-aresto. May statement diri ang Negros Occidental Police Provincial Office. Sa Kabangkalan, bao may insidente naman sa pagpangawat kung sa diin kapin 400,000 pesos ang balor sang nakuha. Kaga isa ang pilason sa hacking incident nga nagluntad sa may Banwa sa La Castellana. 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Siningation ato na checkeron ang mga balita ang natipon sang patrol kaya Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Bombo Jai, no? So nanindugan ang NOPO, Bombo Jai, no? Regarding sa patigayon nga pag-aresto sa Isabela Municipal Police Station kay Juanito Magbanwa, Bombo Jai, o galing kay Inisaya, nakapalagyo ini siya Bombo Jai, kag at the end, no? Ang nalakpan diri amo si Harleen Balura, Bombo Jai. Sa information nato niya nakuha, iya sa 3 or 3rd Infantry Brigade, ini siya Bombo Jai, assistant ini siya ni Juanito Magbanwa, Bombo Jai, kag nakuhaan ini siya mismo sa mga kapulisan sa armas sa luthang Bombo Jai, kag may ara pagin sa mga explosives Bombo Jai. So katungod may ari diri no nga statement ang Kabataan Party List Negros Occidental o Negros Bombo Jai nga illegal no ang pag-aresto sa kay Harleen Balura Bombo Jai, kay may ara pagin ini sa statement nga 500 ka mga state forces ang kuha o kung nagdakop kay Harleen Balura. Oh, Bombo Carla, 500 gid Bombo Carla, 500 ang yes. nagdakop sa iya. So no, sa statement sa Kabataan Party List Bombo Jai, so mo na ginasunod sa ila, illegal ang pagdakop kay Harleen Balura. Isuno iya kay Police Lieutenant Abigail Donasco ang purpose gina diri nga gipatigayon niya among pag-aresto o pag-serve sang warrant of arrest kay Juanito Magbanwa. Ganito ini siya palagyo ini siya kasakwan man nga dira man mismo nagatinir ini si Harleen Balura kaupod din si Juanito Magbanwa Bombo Jai. So siya ini ang lakpan ini siya bangod nga nagpuput ini siya sa illegal nga okol na mga armas Bombo Jai kag mga explosives. So Bombo Jai, so matiyadala nato no ang pakayagi kan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Hindi po siya illegally captured, ma'am. Unang-una, we have this incidental to lawful arrest. Meron po tayong inaaresto, no? And sa kasamang palad, dito po ay nakatakas. And incidental to that arrest is nakita po natin yon si Hailey. Nagtatago po siya sa pangalang Hailey. And then, other than that, sa pagkakita sa kanya is the possession of illegal explosives and firearms. So, if they are contesting that it was illegally arrested, or she was illegally arrested, then pwede po natin yung ilaban sa korte to see if indeed she is
Naakyat na po siya sa taas, ma'am. Ngayon na nasa baba siya, ma'am, ang wide areas natin. And most likely and possibly malaki ang chance na mahuli natin si Magbanwa. But by now, we cannot disclose any information o kung ano ang plano ng mga intel at saka mga operatiba natin. But most definitely, in no time, mahuhuli po si Mr. Magbanwa at hawak kamay po sila ni Elisa P. Yes, Bambajay, sa mo to bayag kay Police Lieutenant Abigail Donasco regarding kay Harleen Balura, Bambajay, no. Kung may complaint ni sila, di mahikainis na ako ni Gabato ini nila sa context, Bambajay, sa aking patikayon nga operasyon sa Isabela Municipal Police Station is legitimo. Kaya Bambo Carla, santo maganda statement kaging pagwa sa mga kabataan, party list, kinyentos kuno ang nag-aresto gid sa kay Harleen. Kaya palang Bambo Carla, dumaduda ka na? Abogid gani, Bambajay, no. So, ay baluan tani Bambajay, no, kung ano gid kay ako niya ang statement sa kapulisan. Sa statement niya ang kabataan party list sa Bambajay. So, mo na panindugan ang po, legitimo ang ila tinili patigayon na operasyon Bambajay, no, mag-service sa Guara do Pares kay Juanito Magbanwa. Bambajay, walo ang nadakot no sa gitagay do five operation sa kanabo sa Piria, adi operation man ini no sa San Carlos sa City Police Station sa may Barrio Wakwak San Juan, Bonifacio Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental. Ang subject sa bypass operation ang Mr. Nova Rojas, sa kagagdan maintainer, hindi siya 43 anyos, residente ini siya sa San Juan, Bonifacio Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental, Mandal Titito, 42 years old, residente sa San Juan Subdivision, Barangay 2 San Carlos City. Jesse Caballero Jr., 36 anyos, residente sa San Juan, Bonifacio Barangay 5. Rosendo Suaure, 56 years old, residente sa Hope Street, Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental. Edmar Yap, 31 anyos, residente in siya sa sitio Maguni, Barangay Guadalupe, San Carlos City, Negros Occidental. Jonathan Artajo, 33 anyos, residente sa San Juan, Bonifacio Barangay 5 San Carlos City. Carl Nino, 34 anyos, residente sa Barangay 1 San Carlos City, Negros Occidental. Sa Donald Escribano, 28 anyos, residente sa San Juan, Bonifacio Barangay 5 San Carlos City, Negros Occidental. Bambajay, kalang nawa sa ilang paginako, isa ka sa siya isang suspected siya po amo ining bypass item, 8 ka sa siya isang illegal drugs, Bambajay, 500 pesos amo ini ang bypass money, 2 ka improvised shooter, isa ka disposable lighter, isa ka Himalaya plastic case, Bambajay, kalang estimated hanggang nagabot at 15 grams, kaya nagabalon ini 102,000 pesos, Bambajay. So, sunod kaya agent Bambo ini nga subject sa bypass operation, kaya iya sili nga ba na Bambajay na dakpan man sa pag-engage sa illegal nga droga, Bambajay. So, hindi sa mga napadigayunan sa investigasyon o kung na lantaw ni ang bakal sinisang subject sa bypass operation. At the same time, amo man ang ito ka na upod o kung na nadakpan sa bypass operation, Bambajay. So, Bambajay, papatiyan na ito ng pakayag kay agent Bambo. Maliming may report na isumbong mo kay Wilson sa National Movie. So, in-verify ka ni makasabak natin sa kabayas na service. So, isa siya kababae, ang isang din na report sa National Movie. Kaya ang hatang niya background lang sa buong isa ang inyaba na sininapriso man sa iligang na droga. And siya sa niya pag-verify siya, i-engage man siya sa pagbalik yaman pagpagamit sa yabalay. Dira man mismo sa area. Okay, sir, mo-consider as a drug den ang yabalay? Yes, ma'am. Isang nag-contact ito sa bypass, no? May na napag-itangan na 7 katao nga ito man ito mismo na tuha dito siya. 7 katao. So, sir, ang ining 7 katao nga ni sir, may mga background man ini sila, sir? Amo po na gina-verify ito, no? Pero mabala karon or buwas kung buwan na ng mga drug test. Hindi ko masawag na nga facility, pero sa amon ng category sa high impact operation siya kaya ang mga nagkaradakpan is high value target. Pila ni ang kabugaton sa nakuha nga illegal drugs sa ila, sir? More or less mga 15 grams. Okay, sir, di na ni sugong ang ining ng mga suspetsado? Bali, ang biyahe ng civilian mo para sa pag-conduct ng drug test sa ila kaya man ng pagpa-laboratory ng mga na-recover sa illegal drugs. Okay, so bas nga daw, sir, pa sa kanay, hindi sila sang kaso? Yes, ma'am. Okay. Sir, ini ang subject sa bypass. Sir, may hindi siya, may previous case hindi siya, sir? Ang mo pa na-verify no kung may previous ni sa kaso na naman sa illegal na droga. Ito nga ako sa pagkakaiba sa naon kasi nabasya rin man sa akin na walk with, no? Kaya ang boundary na naghahambal man yung mga
runner man siya sa mga ilang nga tropa. Hindi na runner man nga pa siya mismo ang dito sa pad. Bama tayo sa punto ng pahayagikan kasi agent Bamboo regarding sa patigayon nga bypass operation. Bama tayo samtang mayroon naman sa naguntad na pagpangawat sa may sitio Patay, Barangay Kamugaw, Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang biktima diri among gikilala kay Herboy Roldan, 27 anyos, kag residente sa nasabit nga lugar. Kaga sunod sa inisyang investigasyon sa mga kapulisan Bocojay, samtang ang iya sini nga biktima hagang iya sini nga living partner nagapungko sa sa ila sini nga balay ang may nagpalapit sa ila unidentified nga suspetsado ang gina tutukan ini sila sa nga shotgun Bocojay kagang ibang sagid nga suspetsado mayara sa nga bintik nga point caliber 38 Bocojay. So gindala ini sila sa sunod sa ila sini nga balay kag ginambalan nga igahatag ang ila sini nga kwarta kay ang suspetsado may ini sila sa nga caliber .45 pistol nagsulod ini sila sa kwarto sa nga mag-living partner kada nakakuha ang 400,000 pesos cash sa mga biktima kada isa ka cellphone Bocojay. So after ng insidente ang mga suspetsado nagdalagan sa wala na balaan nga way o na unknown direction ang ila sinigid padulungan Bocojay. So subong padayon ni Carla, ang mga suspect, pila tanan kabilog ang mga suspetsado? So wala gid diri na state Bocojay no investigasyon sa mga kapulisan. So may ara lang sa nga una no nga nagapalapit kag may ara pagid masubra ka isa ang pagpangawat o kunang nangawat sa mag-live-in partner Bocojay. Bobo Carla, 400,000 no nga cash. So grabe tani agin butang nila sa bangko nga mo sinakadako bala nga balor sang kwarta. Nga mo pa na nga sini nga pag-check karon sa Kabangkalan City Police Station Bocojay nga wala ni o kagara sa ila ang cash na 400,000 pesos Bocojay. Bocojay isa ka happy incident ang nagluntad sa Hasyan da Pasita Barangay Tag-Aga kasi yan ang Negros Occidental. Ang suspetsado diri ang magigilala kay Jomarin Sadiasa, 47 anyos, kag isa ka ligurer kag presidente sa nga nasambit nga lugar. Kag ang suspetsado diri ang magigilala kay Johnny Sada o ko na Johnny Sadiasa, 70 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar Bocojay. Sa investigasyon sa nga mga kapulisan according sa biktima Bocojay, samtang nagainom-inom ini sila kaupod ang suspetsado Bocojay kung ang iya sini nga upod niya ini Bocojay ang suspetsado kag Junior Aluro sa store mismo ni sa upod nila inom-inom Bocojay sa nga yara sa heated argument Bocojay ang magutod kag ang suspetsado na acting ini siya tungkol biyan na lang gilabok sang polo ang iya sini nga upod kag naigo ini sa Bocojay. So ang suspetsado nagpalagyo sa wala naman anya direksyon kag ang biktima Bocojay idala ini siya sa malapit na hospital Bocojay kag ang biktima ni-refer diri sa Bacolod City Hospital Bocojay. So pati kayo ng investigasyon sa mga kapulisan o ng pagpangita sa suspetsado Bocojay. So kamusta sa karon Bobo Carla ang sitwasyon dira sa nga syudad sa Bacolod? Yes, Bocojay subong ganito nagapulog pa ng Latina at sa mga tinikon Bocojay so pusang ang pagpanalitis diri sa area sa Bacolod Bocojay. Kamusta Bobo Carla ang lakatyas ang trapiko dira? So for mo ni mga tinikon laka na lang gid ang mga salakyan nga naganapay diri no bangod nga malapit naman ang curfew hour Bocojay. Bobo Carla, madamo gid nga salamat. Bocojay mo inang report sa gikan sa patrol. Bumbo Carla may dapat sa radyo ng Pilipinas sa overall number 1 sa Bacolod basta radyo. Bumbo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Carla may defensor sa mga balita nga natipon sang patrol. 10 minutos ang nakaligad sa tak na alas 10 ang gabi. Ginaklabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik liwat buwas sa aga ang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini ang inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation.
ease the burdens of the troubled, and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the welfare. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First class radio telephone operators, Tito Pagayon, Chief Technician, with license number 94-1 PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. Why this network is on, we're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we are not just fun, we're here for you with our great big helping hand. You are the reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on the radio, we are not just fun. We're here for you with our great helping hand. We have the power to tell the truth without fear. With favor to no one, we stand as one. Turn on the radio and say where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio. Listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS,